Duwa ka punong barangay sa distrito sang Arevalo, Iloilo City gintikitan sang compliance team matas madakpan nga nagainom sa makahulubog nga ilimnon. Barangay officials nga nagsupak sa health protocol dapat dakpon suno sa Malacanang. Si Zen Kilantang nakatutok. Ginpangayuan na sang paathag sang Iloilo City Department of the Interior and Local Government sanday punong barangay Melvin Menerva sang Santo Niño Norte kag punong barangay Cesar Espinosa sang Santo Niño Sur Arevalo matapos nga gintikitan sang City Compliance Team. Sunod sa impormasyon na dakpan ang duha nga nagainom-inom sa baybay sang Lunes sang gabi. Desidido naman ang mga ini nga sabto ng ilan nahimo nga akto kag wala na nagpa-interview. Sunod sa liga ng mga barangay kinahanglan nga imbestigahan kun bala sa publiko nga lugar nag-inom ang duha. Siguro ng place iyalan kag close man. Siguro ako lang tao ay violation. Pero kung may mga open sa public, may violation eh. Samtang ginwarningan man sang DILG si punong barangay Jonathan Halandone sa Ingore La Paz kasunod sang pagpahanugot sini sang haya sa ila barangay. Matandaan nga gin-operate sang CIDG Iloilo ang 23 ka mga persona nga nadakpan nga nagatong eats, bingo kag nagamadyong sa himatayan. Naibaluan nga masobra 3 na kasimana nga ginhamyang ang patay sa lugar bisan pa nga may executive order si Mayor Jerry Trañas nga 3 lang kaadlaw ang haya. Ginpahayag naman ni Presidential Spokesperson Harry Roque nga kinahanglan nga dakpo ng mga barangay officials nga nagasupak sa minimum health standards. I-apprehend itong mga lumalabag sa minimum health protocols kasi ito po talaga yung dahilan kung bakit dumadami ang kaso ng COVID. Habang nagkukumpulan, habang hindi po nag-observe ng minimum mga health standards, ayan po ang dahilan kaya dumadaming COVID. Kaya kinakailangan ipatupad po natin ang mga ordinansa. Upoy Giromel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.